Sa Good Vibes, graduate sang Kolehiyo San Agustin, Bacolod ang top 4 sa Chemical Engineering Board exams. Si Justin Valero Cientos sang Kolehiyo San Agustin, Bacolod ang ika-rank 4 sa 321 ka mga passers sang Chemical Engineering Board examination. Nagkuha siya sang 82.30% nga rating. 7 sa 17 ka mga nagkuha sang exam sa CSA-B ang nakapasar sa exams. Inibase sa The Eagle, ang official tertiary student publication sang eskwelahan. Ang Professional Regulation Commission nagsiling nga ang passing rate sa October 2021 nga Chemical Engineering Board exams ang yara sa 47.42%. May 321 tanan ka mga bag-o nga chemical engineers gikan sa 679 nga nagkuha sang exams.